Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati, kamusta lang sa tubtob sang aton malabutang sa pagpangalagad sa This Is My Life karon nga adlaw sang Huwebes. No? Sa karon nga adlaw sa Huwebes, Agosto 26, tuig 2021. Ang aton siyempre pagpangamusta sa inyo kon, ano na kamuda? Okay lang? Siyempre, Tita Wilma, labi na ito mga senior citizens nila nga pahunay-hunay, ibang yung piyong ng mata, nagasalusambing, nagaylay-hinay, dula na man akaw nilaan mo mo. Piyong nga naman na sila. Basta si Tita Wilma, ari lang diri, samtang ang inyo pala matinaan nag-aupog sa inyo mga radyo pagi sa pagpamati sa This Is My Life sa sininga hapon, akta naman ta alas 3 na mag-a-optinay. Ay, hindi bala? Sige, dira lang ka mo. Ay, labi na diri sa syudad sang Bacolod. Diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa Bugos Guinea. And of course, sa mga kaiping neton nga mga kaislahanan ang aton man mga pagpangamusta sa inyo. Dira. Stay safe, stay healthy, everyone. Amo lang gigna. Be optimistic. Sinanglan, go lang gyapon kita. Padayon kita sa adlaw-adlaw nga tanan. Magpakabakod, magpakaisog, go lang. Pero sinay-sinay lang. Ang pagproteksyon sa atong kaugalingon, ang mga health protocols, padayon man natin na himuon, kaya magluwasin natin ito willing maano pag-get. Ano? Ang inyo face mask, ang inyo face shield, yes, magwa ka mo kaya ang pag-observe sa social distancing, ang mga alcohol, ballpen, kung may mga pilirmahan ka mo, na, amo ginasubong ang pinakadako na issue sa tungkol sa pandemic na ini na kinahanglan hulag na desisyon kung anong dapat na ito nga himuon. Okay, dira lang kamo sa mga nag-upod sa ilang tag sa mga radyo. Siyempre, updanay kita. 684 kHz kag ang mga nag-upod sa atin online. Via Facebook Live, via YouTube, siyempre, search nila dira Action Radio Bacolod, This Is My Life. And sa amon man website, naara kami sa www.actionradiobacolod.com.ph. Tawe, sige na. Ang sa karon nga hapon, sa nag-message, diri bala, tawe, ano naman ang imong, ano pa bala ako bi-ahead mo? ang akon ko no FYI, hindi naman about sa health naton. E namin nasiklatan ko, di nga may 3 ka mga OFW sa ano mo, may 3 ka mga OFW sa Dubai, ay naging instant millionaire sila ya. Naaman, paano, na? Ay naang ako ng istorya sa inyo karon. Kaya siyempre, updates man naton panahon, updates man naton sa pandemic, update man naton sa DOH, yung tungod sining na siya, hindi gusto ang DOH sang term or tinaga nga surge, hindi sila gusto gamiton para sa COVID-19. Bisan nga nag-high increase. Observe nyo man, nagsibot din kung asang lunes, sobra 18,000 to. Tapos subong nagnubo. Tapos subong hindi gusto DOH. Mga maggamit ng term na surge sa pagsigbuok sa mga kaso sa COVID-19. Hindi ba luon natin inakaroon, no? Kaya ang ato naman yung mga health workers, amo ini mga frontliners natin, mga health workers natin, ang nabalaan kani hatag nila nga deadline para sa ila sining benefits payment next week ni, di ba? August 31. Pero nagpabutyag ang grupo until Friday, no? Until Friday meaning was na hatag sila kay daw naatawi, wala nila magustuhan ang nilagan. Ang ibaloon tayo na saan ko na nung detalye na.
Kaya about naman sa palabuton niya pagbukas ng klase, about niya na 8.5 million ka mga students ay naka-enroll. Ang nagligad to yung ginhatag na nga detail, nagpalista pa lang to. Pero ang naka-enroll is 8.5 million students pa lang, both private and public schools. Okay. Kaya syempre ang aton man sini sulat via messenger, kabasahon ni Tito Wilong Macaron nga hapon. Diin to gani bago sa dito dala mo din ito sa akon nga messenger. Nahatag ko na karon sa inyo. Audio bago sa TA thing. Nga abot sa naganubihanay, nubihanay, abot sa ila relasyon na gusto magpakasal, anong problema, hibaluon natin ina karon. And then, ang aton man mga tagsa ka horoscope, kaninawan lang ina naton nga tagsa ka hapon. Di ba? Ang pagbasa ni Tito William Mas, ang aton tagsa ka zodiac sign. Kada hapon iya. So, relax lang kamodera. Unahon naton ang dalagan sang aton sinipanahon from the OSC pag-asa. Ang dalagan sang aton sinipanahon karon nga adlaw si nasuguran na to natong kahapon ang gahatag sa ining kabugnaw sa nga atong sinipanahon ng ITZZ na Intertropical Convergence Zone. Amo ina ang nag-aapekto sa karon sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Siyempre, hindi ka na mag-wonder kung na magalmuumon ang kalangitan. Nga may mga lapta-laptaman ng mga pag-ulan, kag pagpanaguom. Kag sa bahin dito sa Metro Manila, sa Calabar Zone, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, kag Mindanao. Na magalumon naton kalangitan, may lapta-laptaman ng mga pag-ulan-ulan, kag pagpanaguom. Ina, dalaman sa iton sign, ITZZ, no? ITCZ. Kag siyempre halong-halong ng mga kautunin natin sa mga manubo na lugar sa mga posible pagbabaha, landslides, of course. Ang Palawan kag Visayas, may ada kita kasarangan na maghanay tugtog kasarangan man nga dakya sang hangin, northeast to mo northwest direction, amin na nasidlangan pakadto sa Aminhan, northeast, northwest. Alin sa Aminhan, nasidlangan pakadto sa Aminhan na Katundan. So, specifically, dito sa atong sa Western Visayas, dala na kita dira, probinsya sa Negros Occidental, kag Dakmanosang Bacolod. Okay. Galumon aton kalangitan, although nga medyo mapaang-paang gawa, no? Ang aton sinimabatsyagan sa karon. May ara man na magluwas na magalumon, lapta-lapta nga mga pag-ulan, di ba? Lapta-lapta nga mga pag-ulan ng atong sinimabatsyagan. And, or may experiensyahan man karon nga adlaw. Hapon gani dugin bubo, ano man yung ulan sa hapon, di ba? Ay dugin bubo lang siya yalin sa langit, yaho. Dugay-dugay baka, di ba? Kag ang taob, ang taob, sini nga hapon alauna 13, ang hunas, karon sa gabi, alas 7:40. Siyaring adlaw, alas 5:35, nagbutlak, magatunod naman ka na alas 5:57 sa hapon. Kag ang ato naman temperature range is from 25 to 32 degrees Celsius. Pero sa siningation dali sa Dakbanwas ng Bacolod, ang amon mabatsyagan yung temperatura is 29 degrees Celsius. Okay. Gamay nga update. Uy, nga update, no? Angot sini na pangatubang nato ng pandemic sa karon, ang COVID-19. Ang aton sini ahensya sa ikayong lawas o Department of Health ay hindi sila yaluya gamiton ang termino or ang term na sinaga na surge, angot sining panibag-o nga pagbutsyog or pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, bisan nga nalabawan na ang pinakamataas na record since ang magsulod sa pungsod Pilipinas ang among virus. Si madumduman nato na itong as mention nito kay Ina, ang primero, nagbutsyog pa ibabaw yung COVID-19 cases ang Pilipinas ang Lunes sa pila, sobra dyan si 8,000, di ba? Bugos na Pilipinas, that was 18,332 sa mga kasos ang Lunes. Amo ng highest single day increase of infections in the history of the Philippines. Sige, explain na ni Director
Dr. Alessia de Guzman. Siya na yung director ng DOH Epidemiology Bureau. Sila nga wala pag man sang exact meaning o kung wala pa sang exact na talaksan kung surge na o kung hindi ang nagkatabo when it comes to new COVID-19 cases sa aton pong son. Kita mo na. Sila nga, as an epidemiologist, wala ta konkreto nga definition kung ano gid bala ang surge. Kung in fact, they are different interpretations. Amo naging pabutyag sa media briefing kay ina, sinigil lang nga angga. Sila nga, some would say a surge would say an increase of cases. Ang iba naman, hambal nila ay hindi dapat increase, hindi lang dapat increase in cases. Dapat ginaopdan na overwhelmed ang aton mga healthcare facilities. Yan gani sa mga facilities, ang ginagamit nila nga term, surge capacity kung mabatian. Amo nang i-explanation. Pero sa tiyak sinaako naman sang DOH na obvious nga COVID-19 increase ining natabo iya sa mga kaso nga ini sang COVID-19. Sitong dira luyag nila nga ma-quantify nga gusto nila ma-quantify gid sang maayo kung daw ano gid bala kadako o kung ano kagamay ang ginsaka. May ara sila gina-mention nila nga 2-week growth rate ano ina. Ang 2-week growth rate ginatakos ina kung daw ano kadasig o kung daw ano kadako ang ginsaka sa mga kaso sa sulod sa 2 ka semana. Ang ADAR naman, average daily attack rate, amo ng ADAR. Average daily attack rate, amo naman sila sing ganun, ginatakos naman kung daw ano kadako sang populasyon, no? Ang apektado sang COVID-19. As you can see, kung nag-upuntit ka mo live, maara man na makita ninyo no, sa aton sa screen. Agamay lang ng explanation about it. Kag-adi, ang ginakabalakan man sa aton mga kauturan, ang aton mga health workers, kay supposedly, naghatag ni sila deadline until end of the month, di ba la, August 31, so that will be on Tuesday next week. Pero nga rin ang grupo sa mga health workers, napabutyag lang sila kaina, nga tagaan lang nila ang Department of Health tugtog buwas Biyernes na mahatag nila ang mga benepisyo na wala mabayaran sa mga health workers. Kasi kabayuman kita, as mentioned ni Tita Way, ang hambal sa nga presidente sa grupo nga si Robert Mendoza, sila niya, ang alliance sa mga health workers, damlag lang nagtala na, deadline August 31, antes mag-strike ang mga miyembro nila. Nagpaandam ng mga health workers mo sa mass protest kung hindi ma-release by end of August ang ila benepisyo. Karon, nag-inistorya ang mga leader sa nagkalain-lain nga grupo sa mga health workers. Nagtalakay sila. Ang ila ginhatag na deadline hasta na lang buwas Biyernes. Ang ginhimo nila suno sa ila nga September 1 dapat sa Friday na kaya nga wala na sila suno sa ila sang dapat pahulaton nga maayong nga balita para sa mga health workers. Nga nakahambal si Robert Mendoza sina. Kaya mo na ang resulta sa ila sa na-discussion ng mga grupo ng mga leaders ng naglain-lain ng grupo sa mga health workers. Kaya suno sa iya, waay nalipay ang mga health workers sa dalagan sa hearings ng Senate Blue Ribbon Committee. Angot iya sa DOH spending sang ila sini pandemic funds kahapon. Binilyon, bilyones sang pundo sang DOH para sa health workers benefits. Siling, amo na ginambal sa isa ka senador, sunod sa iya. Kaya nga naghambal nga, siling ni Robert, siling niya, hindi malipayon ang mga miyembro, no? Wala sila nalipay sa ila pagtanaw, sa padulungan sang hearing kahapon. Kaya nga, naka-focus nang din ang hearing sa SRA. Anong SRA? Yung Special Risk Allowance. Kaya ang gusto nila mo, ang Special Risk Allowance
nakafocus ng gid sa SRA ang DOH kahapon sa hearing nga ihatag nila na benepisyo. Sila nga daw ginadalukan pa suno sa sila sang gobyerno sa mga benepisyo ngayon. Posible mag-isa sang puwersa ang sunod na kay Robert Mendoza, sila nga may posibilidad mag-isa ang puwersa sa public and private health workers para ipakita kag ipabatsyag sa gobyerno ang ila pagkadismaya. Oh my God. Masiling ta na, sorry nga nakahambal ko na, what if, no? Kung mag-isa sila na mga pasyente sa mga ospital, no? Public and private. Wait and see na naman kita, mga palangga na itong siling mga tagpalamati. Sa iluhan natin ang moderna nga bakuna, ginatunaan man sa FDA sa karon, no? Philippine Food and Drug Administration, kung aniendahan nila ang emergency use authorization upon EU-1 sa Moderna COVID-19 vaccine para magamit sa mga adolescents naton nga nag-aedad 12 pababaw. Mga adolescents naton nga mga kabataan, mga pamatanon. Nakahambal sang FDA Director na si General Eric Domingo nga nakasumiter na sang application ang US vaccine developer sang Moderna sang August 19 karon nga tuig. Tingin na paabot man nga makumpleto sang FDA ang evaluation sa mga clinical data nga ginsumiter sa Moderna subong nga semana within this week, if not next week. So, suno sa ila, in case na maaprubahan ikaduha na ang Moderna sa pwede gamiton sa mga nagaedad 17 anyos or 12 anyos tugtog 17 anyos. Pikabalo man ta nga June sa bulan tang Hunyo, di ba? Sang bulan tang Hunyo ginaprubahan sa FDA ang paggamit sa Pfizer-BioNTech na Pfizer-BioNTech vaccine sa mga nag-aedad 12 to 15 anyos. Okay, Tito Wilma, alauna 50, also Action Radio Philippine Standard Time. Tanda nungod update kita sa DepEd na tungod naman sa dalagan sang enrollment. As of now, may ara 8.5 million kamang estudyante sa punsod ang naka-pa-enroll na para sa school year 2021 to 2022. Sa data naman sa DepEd, tugtog ini nga data Agosto 25 kahapon. No? Ang kabugusan nga numero sa mga enrollees sa basic formal education sa public at private schools sa bugos na pungsod. All in all, pila ito 8,557,205. Ang hambal sa DepEd Secretary Leonor Biones nga may nakita sila nga mahinay sa reporting sang enrollment data. Tungod may ara nga iban nga mga eskwelahan nga ginakuhaan na mga enrollment forms, ilabi na gyud ang mga halin sa Dropbox and test nila i-report. Kabalo kita ang enrollment nag-start August 16, di ba la? Agosto 16. Kag magatapos Setyembre 13, daso na nga bulan. Setyembre na. Setyembre 13, last day of enrollment, nga amuman ang una nga adlaw sang klase sa Pilipinas. At least, bisan pa kabalo kita. Mga Inoy, mga amay, na may mga estudyante. So, inang ato na update man. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 2, sa ato na nagira mga kautunan na magakinahanglan sa mga preska kang mga matahong nga bulak, Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako ngayon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ato na ni Dr. Pinoy.
Standard Time, alas 2:10, ang pagbasa na ni Tito Wilma sang atong sini sulak karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton letter sender sa karon nga hapon, diri sa ito messenger, taga Bagos City, gapatawag siya kay Belinda. No? Pero sa mga nag-aupo diri sa ito sa online, dali lang mayong hapon lang. Ma'am Elizabeth Malete Gamala, good afternoon. Thank you sa pag-upod kay Tito Wes. Dira man kay Antonio Beronio. Salamat gid sir mayong hapon nga sa Busman nga pamilya. Kay Tuto Mark Gabriel, salamat Tuto Mark. Thank you mayong hapon. Aha, kamusta na ikaw Tuto Philippine Alonzagay? Mayong hapon na sa imo. Kay Tanene Pe Campaniel, yes si Rod Simon Ara Manju, thank you Vietnam. Kay Tuto Eric. Okay na. Ang mensahe ni Belinda nagasiling, Dear Tito Wilma, maayong adlaw sa imo, kag sa mga nagapamati sa programa This Is My Life. Ako, pareho man sang iban mga sender na may experience man sa life. Ako si Belinda, hindi ko nituod nga ngalan ta. Hindi lang pagbasaha ang akong account name. Taga diri kami sa Bagos City. Permi ginagapamati kay suki mo man on air ang mother dear ko ta. Ang akong story about sa relationship namon sa boyfriend ko na si Jester. Nami kag feeling ko mag-an akong life sang nag-abot siya sa akon kabuhi. Siya ang nagpapitik sa akong heart, tita, si Jester. Sa una pa lang namon na pagkitaay, mag-ana ang balatsyago namon sa isa kag isa. Madasig kami na nagluyagay, insakto na Belinda, no? Dasig kami nagluyagay, kag happy man kami sa adlaw-adlaw nga nagaligad. Halos wala sudlan ang among kalipay tita kung naga-off the night kami. Amugin man na basta in love. Pero ang problema ko, lain ang iya religion. Hindi ka lang pagbasahon, ha? Anong religion, ha? Belinda, ha? Amo na ang religion sang ila pamilya, no? Tungod amugid na ang namuklatan man sang iya mga ginikanan. Samtang ako naman sila Katoliko, samtang ako naman Katoliko. Kaya gusto man sa mga parents ko sa Catholic Church kami magpakasal. Pero ang parents niya hindi gidya gusto nga makapangasawa siya. Hindi gidya gusto nga makapangasawa siya sang lain ang religion. Gusto nila pareho gid sa ila religion. Amo na problema namon nga duha ni Jester. Ano ba lang himuon namon para makasal kami? Kag makaupod kami sa isa kabubong. Upod sa amon mga kabataan. Inaanggin sulat ko sa imo, tita, hulaton ko ang imo sabat. Nagapasalamat, Belinda, sa Bagos City. Okay. Ay, oo.
Wala anyway, sige lang ano. Belinda, una sa tanan si Tita We nagapangayo gid sa imo nga katahuran, pasensya sa mga naka-online ha, gamay-gamay lang din pasensya. Ha? Belinda, sa imo maayong hapon kay madamo gid nga salamat sang imo diriging share kay para sa imo problema gid no sa imo relasyon sa imo sini boyfriend. Hindi naman ni first time na nakabaton si Tita We na nagaproblema na tungod sa religion, no? Sa mga naganubyahanay. Kadamo na. Pero sa aton nang gidya bala nga pag-insyende, no? Bisan sino man guro, sino man guro or akon personally nagahambal kuya. Nga ang relihiyon hindi na yaupang sa tao nga naghihigog pa anay, di ba? Titi sa akon niya paghangop ang relihiyon hindi ba na makaluwas sa aton, di ba? Galing ari lang gid ho kay sa imo nga letter diri baladay Belinda. Wala mo na mention kung pila ng edad mo, kung pila ng edad ni Jasper, kung bilara ka mo sa legal nga pang-idaron. Kasi kung ara naka mo sa muna nga pang-idaron, wala man himong ginikanan. Pero may ara gid nga mga ginikanan nga kung kaisa ginasikwa ang kabataan ko hindi sa pagsundo. Pero actually na mga samuna pa na iya, no? Pero Inday Belinda, kunara naman kamo nga duwa sa husto nga edad, wala na isang mahimo ang inyo ginikanan. Wala na sa mahimo ang ginikanan ni Jester, ang ginikanan mo, hindi na na makapangindi. Wala na sila mahimo kung gusto mo nyo gid. Wala gid sa mahimo kung gusto mo nyo gid. Especially kung ara na kamo sa legal nga pang-idaron. Pero syempre ang inyo lang niya siguro gusto nga duwa ni Jester, nga nami bala nga magsulod ka mo sa pagpangabuhi na ginatawag. Wala sang nagagut-gut, diba? Wala sang lain buot. Amo na nga dapat gid. Kung ano man ang plano ninyo nga duha, respeto lang. Respeto lang. Ipabalo lang sa ila. Kung gusto niyo na bigyan magpakasal. Ang iban may ara nga, para wala gut-gut, pakasal na lang sa sa civil na lang, no? Civil na lang nga pagpakasal para wala gut-gut ang tagsa-tagsa kabahin. And then, kung magpangabuhi na kamuya, makita man nila nga namin man ang inyo relasyon, mayo man pagpalakat inyo sa inyo pagpangabuhi. Ara ya sa inyo nga duha mag-asawa kung sino ang updan ni Mrs. Kung bala, updan ni Mrs. ang reliyon ni Mr. or updan ni Mr. ang reliyon ni Mrs. Diba? Para ang updan sang kabataan isa lang. Lain din man niya, ang ila na sa ginikanan, kung ako, kahit ginikanan man ako, ang bendisyon, na, ang blessing up there. Importante sa pagpangabuhi siya. Nga amoy na mangin sentro sang pangabuhi sa magsawa. Diba? Ay, hindi Belinda, istoryahan niyo lang sa maayo. Istoryahan ninyo sa maayo, kag istoryahon ninyo ang inyong mga ginikanan. Istoryahon nga ara ang respeto kag hindi na kamo mamuwersa kung mamilit sa inyo gusto. Respeto ihatag sa ila ang pagpaubos bilang mga kabataan na tungod sa inyo plano, himuan ninyo para sa ginikanan. Kaya sa karon nga panahon, mga sinin natin, subong niya lain ang mga kabataan, kag lain naman ang mga ginikanan, sang una kag sa subong. Sa karon nga panahon ano yataw so, hindi naman gid tama kay stricto ang ginikanan sa amo sina nga bagay, di ba? Tungod ang importante bisan ako, na importante makita ko nga happy ang akong bata, ang akong kabataan. Kag yes, nagapalangaanay sila kag nagahigog maanay, di ba? Mga importante. Kaya may punto man ang iban mo kisa nga masiling pakasal, masunod ka amo ni, masunod ka mo da, mga tapos kagamo man chapon sa pagsinalayo sa why yapon kuno? Istoryahin lang ninyo nga duwa ni Jester kung anong mahisugtan ninyo nga duwa. Amo na ang matabo. Amo na himuon. Kung bala sa Katoliko kamo or sa ila religion kamo mapakasal. Kung magsugtanay kamo nga para wala na lang gamo, amo ni sa uliya, amo na himuon ninyo. Hopefully, gina-pray man naton na i-bless lang kamo ni Lord at sa inyo man pagpangabuhi. Until that time na mag-ayuhay ang magpamilya, na
respeto sa ginatuuhan sa tagsa-tagsa, respetuhan na importante na mo. Kung ano man ang reliyon nila, ano man reliyon sini, respetuhan na lang para maayo lang ang pagsinalayo. No? Importante lang daya kamo nga duha ni Jester Belinda. Diba? Sa inyo pagpangabuhi nga duha, amo lang na mahambal ni Tita Wilma, manugon-tugon ako yung daan na ang respeto man sa isa kag isa, ihatag ninyo, wala taguay, no secret, utang man, or kaayuhan man, o whatever nga nagkatabo, kinahanglan, plastar sa isa kag isa. Ha? Kag ang right or matarong sa isa kag isa, respetuhon man. Ang diferensya sa isa kag isa, ano gani, kung ang diferensya, respetuhon, ang diferensya sa tagsa-tagsa, tunan nga batunon, kung ikaw naman kabalo ka nga sala ng ginahimo mo, masiling ka mo ng batasan mo, bisan hindi mo na madula, i-refine lang hagan-haganon para nga wala problema. Di ba na? Amo lang man ang importante. Kaya nga, kung may constant communication, may pag-intindihanay, may paghigugmaanay nga nagapatunga sulod sang balay, ano bala ang maayo? Ano bala ang resulta? Di ba? Tapos upod pa ninyo ang Ginoo nga among sentro sa inyo pagpangabuhi, ay malipayon. Bisan pigado lang. Mabatyagan ninyo ang kasulahay, ang kamag-an sang tanan, bisan may problema nga mag-aabot, na feeling nyo daw buhi ang inyo pamilya, ang inyo pagpangabuhi. Amo man lang ang importante. Kaya nga, sa mahambal ko sa inyo mga anak, Belinda, sa inyo abi ni Jasper, ang pag-asawa ay hindi na siya lahog-lahog. Hindi man nahampang-hampang mo. Di ba? Hindi na hampang-hampang. It's a commitment. Sacred commitment sa tagsa-tagsa. I-surrender ninyo or i-commit ninyo inyo kaugalingon sa tagsa-tagsa. Unungay sa kabudlayan. Tagkamungaya. Dada naman. Hindi na pa rin sa balay-balay lang. Hindi na kuya unta. Makuya takaan. Kuya, may luto-luto. Magpada pa rin yung sa minuto mo. Kung init pa, o namit ginasa mo, namit ginasa, pagkatapos pag sinakong, hindi gali, idupla mo o itupra mo, sorry sa nagkakaong na, kinahanglan, kung magdesisyon sa pagpangabuhi, seryo, sincero. Kaya siguro nakita naton, nabatsagan man naton, kanya-insinya naton, the ways ng imo, sinipagplastar ng imo istorya, yes, do kinamit man, na, padayunon nyo lang yan na doon ni Justin, inyo sini mga plano. Importante lang giday na respeto sa ginikanan, hindi pagkalipatan. Salamat, Ged. Ay, Belinda, inalang matugda ni Tita Wilma sa imo sining istorya, mensahe din padala diri sa aton personally, sa aton messenger. Salamat, Ged, kung mayong hapon. Sa ibang maginaton dira nga mga kauduran, pwede man kamo, mag-share sa inyo mga istorya, sa inyo kabuhi, problema, sa kutuman sa masarangan ni Tita Wilma, mga matugda, ma-advise, kung inyo pa kamayuhon, go for it nga para sa inyo do okay man. Kaya yung final decision, gihapon nakadepende sa inyo na ang aton lang is ma-explica maton ang tagsa-tagsa ka sitwasyon, mabinag-binag ninyo ang tuwasyon, ang aton sini-advise, kaya magka-come up kamo sa maayo nga decision. Diba? Or mga istorya, dila nga makahatag man leksyon bala, or makarelate ang iba naton nga mga kauturan, magamit man nila ina bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw nga tanan. Pwede ninyo mapadala sa personal account ni Tita Wilma Antopina Sugaton. Rada send message, pag-click ninyo, type nyo lang i-send. Hindi na makita sa inyo wall kay Tita We, hindi na makita sa akong messenger. No? Pwede nyo lang mahinago inyo ngalan kag inyo man lugar. If not, pwede nyo man mapadala diri sa Action Radio, no? Butan nyo lang, address nyo lang sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Street, Bacolod. Kaya mabaton din na ni Tito Will. Ha? Oy, preparar ka mo ha, dugay-dugay, pagbalik, galing ni Tito Wilma, sa mga may entries, may mga validated entries sa atong Sapniversaryo sa Action Radio Bacolod or Sapniversary or Sapniversary sa ARB, ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Mabunot, kita karang isa ka winner. So, bantayan natin kung sino mangin winner naton ng 500 pesos nga ka. Sa pagbalik naton, pagkatapos ng pinaman ka mga importante nga mga commercial. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive.
Dali lang kay manamyaw si Tita We, no? Sa online, aton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. Rasin, day, Alma Gonzalez Posesyon, nag-upod sa aton. Rila Kuya Tawi sa radyo, sa Piak Balay. Salamat, kanya madamo. Okay lang na siya, basta ara ka mo dira. JM Asdilio Banaag, mayong hapon, day Wilma, God bless. Thank you, Gid. Joy Abelya, good afternoon, Action Radio Bacolod. Salamat man sa imo, Miss Joy, or hindi ko ano kung bayi or lalaki. Basta si Joy, Ana. Julie Militado Patrimonio, hello ma'am, good afternoon, watching and listening from Henrietta Village, no? Okay, stay blessed and safe. Wow, thank you, dear. No? April Bana, good afternoon, they will kept safe and God bless. Salamat, ikaw man, ma'am. May bag action mayong hapon, Tita Wilma. Ana Sinoro, yes, with love. Salamat, Gid. Okay, Tita We, paliyog ko lang patamyaw ang pamilya Ramirez ang Barangay Granada, Alangilan, kag sa may Barangay Granada, kuno kag Alangilan, pamilya Ramirez, kay sa pamilya Tihado sang Miag-aw, Iloilo. Mga taga Miag-aw, Iloilo, dira mayong hapon, ginatamyaw kamo ni Tita We, kag ni Sir Alex Montesa. Kindly greet pagi Tita We sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kay Ma'am Chinky Dilagdon, upod sa puwersa sa ngayon. Thank you, Kid. Na? Kag Rusty Awakay, watching live here in Liganis, Iloilo. Sa mga taga-Liganis naman dira, sa Piak nga Islam, sa May Panay, sa Iloilo. Pa-shout out lang dili sa mga taga Antulanga. Antulanga, Isabela. Wow. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy listening to Malacca Family. Stay safe always. God bless and more power to ARB at 52. Yes, Ma'am. Thank you. Ma'am Elizabeth Malacca Gamala. Rosalina Arellano Espadero. Good PM, Ma'am. Gapamati sa Talisay City. No? Please. Basta muna James. GPLYS James. Salamat, Kid. Mayong hapon sa ilan ni Sir Noel Amar, Ma'am Jean Officer, Ma'am Christine Minias Villalobos, Ma'am Leda Zamora, Yamangishi, kag Mr. Malili Oligo. Salamat, Kid. Tawi paliyog, may tamyawon pagid. Sa ilan ni Miss Alvarez, ang purok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa pamilya Dilagdon, sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Tudukulan di sa sorry Ma'am Ana, sorry ha, tuduulan ko no dida sa may La Carlota ho, kay galum gin man sa may nabukid na yon, no, sa Central. Okay, halong lang kamuda. Mayong hapon dito, we're watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan nga batch 78 Sangbate National High School. Yes, thank you, Gid. Tony, no, Antonio Beronio. Okay. Ma'am Virgie. Yes, thank you, Vijay. Ma'am Virgie Alpindo. Action, Tito We, good PM monitor always from Celine Homes via FB Live, kag radio. Wawa. Thanks, Tito We. Pagwit lang sa kumari ko da sa may bata, Marisali Hinulan Peronili and her family, kag always gina sila pamati sa programa mo. Stay healthy always, Tito We, and God bless. Okay. At Kim Eriman, good afternoon, Tito We. Okay. Mag-andam ko na mga ka-action kay tudo ang ulan sa mga taga La Carlota. Hasta lang daanay ha, balikan ko lang ng iban karon nga mga greetings. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time, alas 2:32 na. Padto kita tawi naman sa aton FYI na segment. Aton impormasyon nga ma-share sa ila subungapon. Kung kahapon, about sa panit sang saging, to nga mapuslan gali naton. Sa ilo naman tanay, sa lain naman yung informasyon. Hindi kay doon nakuha yaman ni atensyon ko nga, bon instant millionaire gid sila dayon sa Dubai. Ano nga tabo, ha? May 3 ka OFW, pero may dugang pa na siya. Instant millionaire sila, nanging instant millionaire sila sa Dubai. Kung makasiling nga nakabulig na sila dito, develop sa mga nga lugar, na naka-incomean sila, uy, nanging instant millionaire pa sila. Amo nang kapalaran, no? Makabing na itong kapalaran. Amoy ng kapalaran, amoy ng swerte sa 3 ka mga OFW dito iya sa Dubai, United Arab Emirates. Nabunutan ang ila sini mga ngalan sa isa sa raffle draw. Nagabutan ang ilang ngalan sa ginpatigayon nga raffle draw tungod lang sa ila pagbakal sang isa ka bottled water. Nagbakal sila bottled water kada isa na may ara nga raffle ticket ginhulog nila. Wow, swerte. Di mabakasiling ka bala nga sa isa ka pisok. Naangko nilang milyones. Pila tawi. Sa kwarta to sa UAE. No, ang AED 250,000 kada isa sa ila ang nakabaton. Tinang 250,000 nga AED, ang katumbas sa Philippine money o sa pesos diri sa ating currency is 3.44 billion pesos. Teka ni bilyonaryo sila, di ba? Kada isa sa ila. Ang kada isa nakabaton sa 3 bilyones 44. 3.40, sorry tawe. 3.44 bilyones pesos. Sinunang 3 nga ina. Pangita ko yun nga na itura, mauna ko budlay yan, na?
So, ang ilang mga ngalan, sining tatlo ka mga OFW, si Dominic Lawrence Odlaman, swerte siya, 26 years old pa lang. Ha? Dominic Lawrence Odlaman, ang isa 51 years old, si Randall Pokis, no, or Pukwes, yan, 51 years old. Ang isa 45 years old, si Armando Bautista. Actually, ting tatlo ni dong ila, balado wala man lang sa ila, suno sa ila, na nagtilaw-tilaw man lang sila magbakal sang bottled water. Silang presyo, 35 AED, no, ang kwarta dito. Nga ang katumbas naman diri sa aton, katumbas, hindi ko malimang computer, ang silang value sang currency sang Dubai, na, di ba? Kabalo naman ka muna, no? Okay, magbakal ka isa ka bottle, may ara ka nga isa ka taya o isa ka raffle ticket. Kaya ang ginahimo nila is may ara sila weekly draw, no? May ara sila weekly draw. Kag ina gin-organize sang MAPZUS, sa MAPZUS, sa muna. Kadin ang tuyo sang siniiyang organisasyon, ang tuyo sang ila sini programa, makabulig upon makahatag donasyon sa mga community outreach program dito iya sa United Arab Emirates. Okay? Magluwas sa tatlo na subong ang updated sa mga winners. 8 na sa mga OFW. Hindugangan sining tatlo 8 na sa aton mga OFW ang maswerte nga nangin bilyonaryo, nangin manggaranon sa gilayon sa amo iya nga raffle. Wow, di wow, pamo ka na blatawe, di ba, no? Di wow, maswerte sila nga tatlo. Sana all siling ganito, sana all to it. But anyway, okay lang. Congratulations sa ila, ha? Alas 2:37 sa Action Radio Philippine Standard Time. Tagtuan ka si Tawilman, unang gabahin sa pagbasa na itong sa mga zodiac sign para man ay Indianay. Antes na magbasa sa aton horoscope, bunot tanay, isa ka winner, ha? Mabunot kita sa isa ka winner para sa aton sub-anniversary sa ARB, sulit ang papremyo sa Action Radio, Bacolod. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwin Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Mabunot kami, dali lang kay ang ginabunutan wala ganing. Cannot be reached. Naghambal lagi ko sa inyo kaina. Nga i-check upon yun ang inyo mga cellphone. Kinahanglan, tunog ang inyo ringing tone, tumunog man inyo radio, ulo aligmat, ulo alerto, hindi magpatulog-tulog, pero sin o ayhan, ang amon sinimangin winner, kang 500 pesos nga cash, try kami uli sa pagdial, so be alert lang, ang ibang naman, tawe, ako lang number gabuta, ako lang tawgi, para sigurado ako winner, relax, kay kung para sa imo, para gina sa imo, ha? Kung para sa imo, para ginaiya sa imo, di ba? Taga Bacolod, ang nabunutan, ginatawgan, kung taga Bacolod ka nga may ara ka entry, now may validated entry ka sa itong stop sa ARB, alerto ka da. Kung gawin na ng imo cellphone, sabdon mo sa gilayon. Kaya wala na damo, Rico si Tita Wilma, hashtag na naton ang imo sini 500 pesos na cash. Si, ano na ikaw? Hello? Basi ara na siya sa linya ka. Hello, good afternoon. Hello? Hello, mayong hapon. Hello, sir. Hindi ko kabati. Hindi ka kabati? Tunugon ko. Kung si Tita Wilma na tuwang sa bungol. Pero, sir,
Hello, sir. Okay, ha? Sino ni? Si Nulita Kadayday ni ma'am. Wow, pila nang edad mo? Long 63. Ay, kahubin pa, pamatian, no? Daw 36 pa lang. Taga-diin, Sinday Nulita? Ano, ma'am? Taga-diin. Yes. Taga-alihis ikaw. Purok Pontevilla. Sa Purok? Purok Pondevilla? Oo. Oo. Sigano ka da subong? Ano, higda, ma'am. Oo, Pinamati sa gahigda inyo ka. daw, ma'am. Ganda radyo mo da? Oo. Yun, gid ko, Anong ma'am. napamatian? Is my life. Oh, this is my life. Sinuna da sa this is my life, man? Ano, ma'am? Sinuna nga mabatian mo da sa this is my life? Si Wilma, sugat to. Si Wilma Sugaton. Oo. Napamati ka gid sa Action Radio, bilog nga adlaw? Oo. So sige na. Oo na, hindi na ako mapaligoy-ligoy. Basta ikaw ang aton winner sa 500 pesos nga. Ikaw winner doon sa 500 pesos, ha? Oo, ma'am. Ano mahambal mo, hindi Nulita? Nulita Kadayday. Oo, ano yung mahambal kay ikaw aton winner? Ay, ma'am, dagan kayong salamat, ma'am. Dagan kayong salamat. Ay, dagan kayong salamat. Wow. Bisaya di ay. Oo. Sige na, congratulations, Nulita Kadayday. Hulat ka lang, ha? Sa imo premyo dira, ha? Okay. So, congratulations, halong and God bless. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, congratulations sa imo, Ma'am Nulita Kadayday. 63 years old, Sempurok Pondevilla, Barangay Alikis. Ba, ito ikaw gid maswerte, no? Salamat, gid. So, padayon ka lang upod sa amon. Kay padayon man kami nga magapasalamat sa inyo, no? Okay, alas 2:43, Action Radio, Philippine Standard Time. Yakad po na ta sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Siyempre, para sa horoscope karon nga adlaw, Agosto 26 tuig 2021, Huwebes ng Huwebes, diba tawe? Sa mga nag-celebrate dira sa ila birthday, happy birthday. Sa mga celebrators naton, sa mga mag-asawangan nga sa ulog man sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Wow. Okay, ang mga celebrators for today, ang inyong horoscope na maayo, no? Maayo ang mga idea nga nagagwa sulod sa inyo paminsaron. Mas nami pagid kun updan mo pagid inasang nagakaigo nga aksyon. Kay sigurado gid kaayuhan ang mahatag sa inyo, ha? Buot silingon ini mga celebrator natin for today under sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo na tawag gusto 23 tubtub Setyembre 22. Ang inyo pag horoscope ari o hindi gid ka mo magpa dali-dali kay nga kung makasala ka mo sa pag-aksyon o kung paghimo sa desisyon, resulta nyo na isang inyo nga gulpi bala nga paghulag nga pagdesisyon nga wala anay ka mo nagapamental sang maayo. Ang mas nami gani magplanuhon gid anay antes ka mo maghatag aksyon. Mga maswati ninyo nga numero Virgo, Justice 23-28 card 5. At sa Marine Shore, lucky color. Sa mga Libra, ay mga Libra Setyembre 23 to Oktober 22, kung natapos na ginman ang natapos na ginman ang problema o natapos na ginman ang trabaho, paligaran na lang, Libra, no? Hindi maayo sa imo kabuhi, nga buhion mo liwat, ang wala na ya paglaom pa, nga marisolbar.
di ba? Kag hindi ka magsagad pangalisod. Ang mga nagtaliwan na. Kinanglanhulag ka na nga makapadayon ka man sa imo kabuhi. Move on, Libra. Mga maswanti mga numero 14, 26, 30 kag 35. White is your lucky color. Sa mga Scorpio na ta October 23 tugtog Nobyembre 21. Ano man Scorpio man, bayan naman Scorpio. Ano man Scorpio nga karon nga dobro ndo pati kaugalingon no ginakontra mo ha? Abi try mo na nga himuon ang mga maayon ginapanghambal mo sa kaugalingon mo. Kaya hindi na yan nami nga permi ka nagadwa-dwa sa self mo. Kag kung magsala kaya na ano man ko man. Ang mo naman sala gali ito titawe, di ba? Sorry. Sorry, nagtatula akong tutong lang. Dali lang, di ba? So, hindi kayo natin dapat yan, ha? Basulon ang atong kaugalingon. Paglaw lang ko. Masuwan si mga numero Scorpio, Justice 6, 27, 30, 33. Your lucky color is green. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ni taon, Nobyembre 22, tugtog Disyembre 21 sa mga Sagittarian. Kung anong gusto mo himuon, hulag ka, kadayon na ina. Kung may naghambal sa imo, kung may naghambal sa imo nga, okay na, nami na. Amo na makapaayo sa imo, ganyan himua. Hindi mo yapag tapakon ang mga naghambal nga hindi pagbasula ang kaugalingon mo sa ulitin. Ito mag-get. Hindi, amo na siya titawin. Na? Kung may naghambal sa imo, na amuning maayo, makapayo para sa imo, amuning makapayo sa imo, kagusto para sa imo, hindi mo gilayon pagsundon. Kundi, analisahon mo. Kung bala, makapayo sa imo, o kung hindi, para hindi mo paghinugtulan sa ulitin. Get mo, Sagittarius? Mga maswati mo mga numero 2, Justice 8, 35 kag 42. Yellow is your lucky color. Capricorn. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na ito, Disyembre 22, tugtog, Enero 19. Capricorn, hindi tanan nga maayo nga mga tinaga or maayo nga mga hamlambalanon, dapat mo patihan. Ang matuod, ginahatagan ikaw advice, nga kung maayong imo mabatian, imo man pakamayuhon kung para sa imo, makabulig sa imo. Pero kung para sa imo, do hindi siya makabulig, kalayo ka na lang. Diba? Hindi ba na makabulig ang yaswasyon sa imo? I-ignore mo na lang. Mientras, maayong ginahambal, binagbinagon mo, kay basi, posible, sige lang siya hambal nga, bisan pili mo, ito hindi, manami, nga hindi na pamili, kinisa, basi ba lang, mapatalang niya ka, or ma-influan niya ka sa ulitin. Yan. Mas swerte mo nga mga numero Capricorn, Nueva Justice 6, 21 kag 42. Purple is your lucky color. Yes, sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius Enero 20 to Febrero, Justice 8. Sa di hungod, do hindi hungod, abot silingon, ganun na lagpakan ng karon nga adlaw Aquarius nga nakapaninglo ka sa inyo palibot. O sa di hungod, nakapaninglo ka sa palibot nyo, inatungod nga, maayo ang mudo mo, kagdo maayo ang bugtaw mo sa aga. Kagatungod sina, may ara yadapya sang hangin sang kapalaran, sa diin, ang imo na agyan nga mga kasubo, maamat-amat dula. Kagma, punan ang mga kasakit. Kasakit ka dalong ba? Ang makalain sa buhat lang tawi, ang imo na agyan, bao. Hindi ka magdula paglao mag-Aquarius sa imo horoscope. Mga masuwanti mo ka mga numero 4, 15, 37 kag 40. Pink is your lucky color. Ina ang unang gabay sa mga zodiac sign para sa ating horoscope. Relax lang. Balik pa si Tito Will mapagkatapos ang pila pagkid ka mga importante nga mga commercial. This portion is...
pud sa iton online subong si kamusta na ikaw Fernando Bongbong Narciso, salamat gid kag maayong hapon. April Banaag, yes, good afternoon day Wilma, keep safe and God bless. Julie Militado Patrimonio, hello ma'am, good afternoon, watching and listening. Yes, kay Joy Abiliar, JM Asdilio Banaag, mayong hapon day Wilma, God bless. Cedric John Hagurin Tihada, salamat man. Na, salamat man. Yes, kay Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon Tito We. Ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Keep safe, mga ka-aksyon. Indaylani Heromiano, mayong hapon Tito We, nagkapamati ko sa transistor radio ko. Thanks gidara to sa radio gali, no? Okay, kay Yendel Denro Ruepto Leparan, mayong hapon dito Wilma, na-miss ko man ang tingog mo ba? Bago ka naman kaupod. Well, anyway, thank you so much. Fema Alanza Trinidad, watching from La Carlota City. Julius Bourbon Bulido, Julius Bourbon Bulido, mayong hapon Tita Wilma, watching live from Rojas City, Capiz, Basko kadi tama kathagsang signal there is a radio kag FB live alone. Gapamati, kagalantaw. Wow, thank you gid Julius Bourbon Bulido sa mga taga Rojas City, Capiz, dira hi and hello lang sa inyo ha. Thank you gid. Kag magluwas man na Tita We, araman si Jem Kibrar Saldua, na Jim Kibrar Saldua, mayong hapon. Civil wedding lang sila for the meantime, few years after pakasal sila si Church Ecumenical. Yes, thanks for the suggestion. No, Jem Kibrar, thank you, Gid. Rufino Ira Gabino, monitor lang handumanan. Good PM action, Wilma, God bless. Okay, salamat man. Kag April M. Orsabia, yes, good afternoon. Lok Nicor, good afternoon lang. Kim, Miss Wilma sa barangay RSB La Carlota. Si Tuto Eddie Laos, araman po sila ni Nana Isabel sa Victoria City. Salamat gid. April Orsabia, Lalaine Montugon, watching from Manila. Hi and hello, good afternoon. Thank you, gid Tita, we appreciated. Gid. Thanks, gid Sir Alex. Feby Habagat, salamat man. Malumina, mayong hapon. Salamat man sa imo, na. Chobs Mapa, mayong hapon. Ka-aksyon. Yes, mayong hapon mo sa imo. Kag, yes. Mga anak ka mo. Ana Zinoro, yes, salamat, gid. Araman si Vincent Chavez. Koy, salamat mayong hapon. Kag kay Nanay Norma dira, no? Margie Haniva and family, good afternoon. Salamat sa pag-upod kay Tawe iya karon nga hapon. Salamat gid kag salamat kid, no? Hindi ka mag-untat sa pagpasalamat sa inyo, no? Okay, enough na lang na anay. Balikan lang kamo ni Tito We karon. Ay nagili karon. Okay, atong nanay Golden Sun Finance Corporation, sa may gusto yung mag-loan, ada yun ng Golden Sun Finance Corporation. Sorry, nag-get,
Radio Philippine Standard Time, Miss Lynn Tolentino, Bugos na family, may hapon ng Ingles. Thank you, Jen. So, sinianay nga bahin? Tawe? Ang aton anay pagpangamuyo sang Horacio Emperata batok sa COVID-19. Horacio. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa kilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita sa pagpangamuyo, ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus,
King of mercy, we trust in you. Salamat din sa mga palangyan ito ng mga tagpanamat sa inyo pag-upod kada kapong kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa oras sa Emperata kay 3 o'clock prayer. Pero, ngayon mareklamo naman isa. Tatusun ko anay ang mga nabilin ng mga zodiac sign para naman sa iton horoscope. Pisces na kita, dali lang din na siya. No? Pisces, Febrero, Justin, 9, tugtong Marso 20, Ari ay, no? Nagamat-amat palapit sa imong isa kamaay nga kapalaran. Kag siyempre, kung mangin maayong imo pananawan sa imo kabuhi, ang kaayuhan gid lang, ang imo nan mag-aabot gid ina. Tugtog nga maangkon mo sang lubos ang kalipay. Mga maswanti mga numero Pisces, 18, 25, kag 35. Lucky color is beige. Awis, yung mga awis naman, Marso 21, tugtog Abril 19, pamati, kung doon mo din ginahotik sa imo. Pamatian mo kung ano araw sa pensar mo, sinanglan mo himuon, sinanglan mo baguhon sa kaugalingon mo, sabahin sa trabaho mo, o kung pag sinalayo ninyo sa sulod sa puluyan, para madasig ang pag-ayos ng inyo tayo sa karelasyon, o kung pag-ayo man sa imo trabaho. May swerte man nga mag-aabot sa imo. Mga swerte mga numero Aries, 15, 24, 28, 41. Blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, abi kung may ara kada suod nga abyan or sino man yung tao nga malapit sa imo pahayo ka advice para nga mabuligan kaniya, no? Kaya makatamati ka mamlasang iya opinion na mas nami din man mo sa sasuluhon mo bilang imo problema nga nagabugat ang imo kaugalingon. Ngita ka sa masaligan mga tao nga mapaudwasan mo nga makabuling man sa imo. Kaya hindi man pwede nga ikaw lang ang magdesisyon sa karon sa ginadala mo nga mabugat nga kaso, nga problema. Mga masuwati mo nga numero 11, 14, 28, 30. Brown is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21 to Hunyo 20. Anong horoscope? Bawal na nag-augyo ng panahon sa imo Gemini? Para sa pagbago sa imo desisyon karon nga adlaw gani paiway mo inaanay, no? Paiway mo anay kag magulat ka sa gusto nga panahon kon kinahanglan gid na basta let's say kun ina para sa mga palangga mo sa kabuhi na kinahanglan paiway mo gid binag anay sa mga. Mas wanti mo nga mga numero Justin 9, 25, 21 kag 34. Violet is your lucky color. Yes, sa mga Cancer naman. Ang mga Cancer na tao Hunyo 21 to Hulyo 22. Bisan magsala ka, don't worry, tungod nga, the Cancer, magatadlong gid ina kung imo marealisar nga sala ina. Siyempre, tadlungon mo para nga magmangin maayo ang dalagan sang tanan. Ilabi na ang kabuhi mo. Halong man ikaw karon nga adlaw. Pasuwati mo nga mga numero 5, 20, 27, kag 39. Which is your lucky color. Katapusan natin yung zodiac sign Leo. Ang mga Leo naman na tao Hulyo 20, Trasto to Agosto 22. Abi, ang imo kaalam, ang imo abilidad, hindi ina pag-idalok. Na ipaambit ina. Ilabi na nga nahibaluan mo nga pwede ikaw mabutang sa kapahatan tungod kulang, necessarily ikaw nga ilabi na nabalaan mo nga mabutang siya sa kapahamakan tungod kulang siya sa eksperyensya nga sa din ikaw mas ang ikaw ang mas nga nakahibalo kag naka-intindi kung ano makapamaayo para dira na kasi nga paagi abi mo malipay ang kahitaasan sa pagpaambit mo sina kag i-bless man ikaw. Be happy Leo sunod sa imong horoscope masuwati mo nga mga numero 12, 29, 36 kag 42. Red is your lucky color. So, ito na batian ang itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Webes, Agosto 26 tuig 2021. Pero bisan magkainano antes si Tita Wilma magpaalam sa karon nga hapon, ang aton anay mabilin nga Bible verse of the day from Galatians chapter 2 verse 20. I am crucified with Christ.
Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loves me and gave himself for me. Salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati. Buwas naman. Of the night kita diri sa This Is My Life. So standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigupa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon